Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang Inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga pagulong dinalan sa mga balita lokal, LTO nanindugan nga hindi pwede ang angkas. Ang ahensya magapadala naman sa sulat kay Mayor Leonardia agud i-review ang regulasyon. Tatlo ka mga pulis nga naglapas sa quarantine measures ginpasakaan kaso. Sa balita nasyonal, mga senador na balaka sa pagginuwa sang madamo nga tao sa idalom sang General Community Quarantine. 23 ka mga opisyal sang barangay na pasakaan sa kaso kriminal bangod sa Social Amelioration Program. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Ngayong adlaw Martes, Mayo 19, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:07. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Gin-insister sang Land Transportation Office 6 ang hindi gid pwede ang angkas sa mga motorsiklo. Ini sa piyak sang madamo nga mapumuluyo ang naghihinyo nga panugutan na lamang ini para sa mass transportation. Sunod sa kay LTO spokesperson Riza Otaide, base sa National Memorandum Circular Circular Order Number 2020-2185, ginadubulian ang angkas sa motorsiklo agud nga masunod ang social distancing bilang preventive measure sa paglaptas ang COVID-19. Pagpatag ni Otaide, sa pihak nga maramo ang nagapakamalawod sa LTO, ini pagsulundan gid lamang nga igapatuman sang ahensya para sa kayuhan sa tanan. Kasunod sini, una anay nga magapatigayon sang information dissemination ng LTO sa publiko, agud mahangpan kag masunod ang mga pulisa. Hulaton man sang LTO nga maliwat ang mando sang lokal nga gobyerno sa Bacolod antes sa maghimo sang pagpangdakop sa nagalapas sang layi.
Kung taon natin ang MC number 2020-2185 ni guidelines sa land operation sang land transportation. Kada land taon natin dira nakasaagi dira klaro nga bawal ang angkas. Ang tricycle may limit nga isa lang. Kada ang iban pag ng mga size sang salakyan dira nga nagabiyahe 50% lang ang gina-allowed nga passenger nila. Magabayad sa masobray sa 1,000 ka pesos nga penalidad ang sinuman nga madakpan nga naglapas sa Memorandum Circular Number 2020-2185 akon mga madakpan nga nagaangkas sa motorsiklo. Suro kay Land Transportation Office Region 6 spokesperson Riza Otaide, kabigon nga excess passenger ang madakpan nga nagaangkas sa motorsiklo. Dugang pa ni Otaide na hangpan sini ang concern sa publiko labi pa nga motorsiklo ang ginaserbe nga transportasyon sa kadamaan apang wala sang may maghimo tungod anuman ang ginsaad sa layi ang kinahanglan nga sundon. Palayag pa ni Otaide nga magluwas sa penalidad 1,078 pesos nga paglapas sa Memorandum Circular. May dugang pa nga sa labton sa kasuguan ang mga madakpan partikular na sa paglapas sa social distancing protocol. Private na siya. Ang pwede naton nga ma-ticket sa ila is ang excess passenger. Sa ibutang gidara mismo sa synopsis ng TOP sang enforcer na ang nag-excess passenger siya kay motorsiklo pwede man ikatarga. Pero regarding sa guideline nga MC 2020-2185 naghambal dito nga bawal ang angkas so dira ka nag-violate. Ang duga nga pahayag ni LTO Region 6 spokesperson Riza Otaide. Sa ibang paraton nga mga balita lokal, magapadala sa sulat ang Land Transportation Office Region 6 kay Bacolod City Mayor Evilio Lunardia. Agunin niyon nga i-review ang regulasyon kang executive order nga ginpaparaog sini nga nagahatag sang panugot sa pagpaangka sa motorsiklo sa mga mag-asawa. Sunod kay LTO 6 spokesperson Riza Otaide, padayon ini karon nga nagapagigangot kay Lunardia gud nga hiniuon nga kun mahimo ibalay sa national order sa LTO ang pila ka mga provision sa executive order nga ginpapanaog may kang tanan sa lahi sa dalanon. Nahangpan ni Otaide ang tikang ginhimo sang lokal nga panguluhan sa siyudad sa Bacolod apang sunod sa iya kinahanglan nga sundon man ang pulisya sang LTO national. Sa karon parang sa gyapon ang pagpangdakop sang LTO sa masalakyan nga may mga paglapas apang ginpaatag nga wala nila temporaryo gindakop ang mga motorista nga nagapaangkas sa ila asawa o kun bana. Magahatag sang tubtob 2 ka bulan nga grace period ang Land Transportation Office kan LTO para sa pagproseso sang mga nag-expire na nga lisensya. Suro kay LTO Region 6 spokesperson Riza Otaide, tuyo sini agud matagan sang panahon nga mag-renew sang ila lisensya nga wala nakaproseso tungod sa ginapatuman nga quarantine measures batok sa COVID-19. Dugang pa ni Otaide nga gin-waive man sang LTO ang penalty sa mga wala naka-renew sang ila lisensya. Samtang nagpahayag sa pagkadismaya si Negros Occidental Police Provincial Office o NOCPO Director Police Colonel Romeo Valeros matapos makitaan nga wala nag-obserba sang health protocols ang mga pasahero sa mga terminal pareho sa pagsuksok sang face mask kag social distancing. Suno kay Valeros, siya mismo ang nagpadulong sa mga banwa kag syudad sa probinsya gud personal nga hiniuon ang pumuluyo sa new normal nga sitwasyon. Aminado ang direktor nga gidulo ang pila ka mga pumuluyo kay wala gid nagapamati bisan sulit-sulit pa nga saway. Apang sa gyapon ginmando sini sa mga kapulisan nga ipatumang gyapon ang pagpangsaway agud malikawan ang ginakakulbaan nga paglapta sa coronavirus disease o COVID-19. Sa Numero, ikatatlo pa lang adlaw sa ipatuman ng General Community Quarantine o GCQ kahapon ng adlaw sa bugos nga probinsya lakip ng syudad sang Bacolod. 3 ka pulis nga naglapas sa quarantine measures ang ginpasakan sa kaso kriminal sa Police Regional Office 6. Sunod kay PRO 6 spokesperson Lieutenant Colonel Gilbert Guerrero, ang 3 ka mga pulis ang na-assign sa syudad sang Pasig, Santa Barbara, Iloilo, Pandan, Antique. Dugang pa ni Guerrero ang 3 ang pareho nga naglapas sa ginapatumang nga liquor ban sa panahon sa Enhanced Community Quarantine o kung ECQ kag General Community Quarantine o kung GCQ matapos na dakpan sang tuyo nga magpalusot sa makahulubog nga limnon sa paglabay sa check-up points. Gindayaw man ni Guerrero ang kaisog sa mga arresting officer sa piyak nga pareho nila nga pulis ang gindako. Nasapwa naman ang isa ka fetus
Sa Hacienda San Ramon, Barangay 14, Siyudad San Victoria, sa itong Domingo sang gabi, sunod kay Lieutenant Colonel Eduardo Corpus, ang hepe sa Victoria sa PNP, ang ining fetos ginabulwan nga apat pa lang kabulan nga ginabusong nga ginhaboy sa ilamunan nga po kung ilamunan nga porsyon sang lugar. Gindala nila ini sa Victoria City Health Office sa para sa husto nga pagproseso kag gilayon man nga ipalubong. Giin pa imbestigahan ni Corpus ini agud makilala ang iloy nga naghaboy sa mga fetos. Sa pagpangusisa sa otoridad wala man sa may nagapang-abort sa mga syudad. Na nagapati si Corpus nga nahulugan ang Iloy kunungod man nga ginpahulog ang lapsag. Nagihinyo ang hepe sa Iloy nga magsungka kag atubangon ang nahimo nga sala. Patay sang nasapuan kapon sang aga Lunes ang 23 anyos nga security guard sa Nailgen Security Agency sa Tanod Outpost sang Deca Home Subdivision, Barangay Kabug, Syudad sang Bacolod. Ang biktima ang ginkilala kay John Abendan nga pumuluyo sang Barangay Kabadbaran, Syudad sang Himamaylan. Nakita ini kahapon sang aga ang bangkay ni Abendan sang mga naga-jogging sa nasambit nga lugar. Sunod kay Police Lieutenant Junito Pastrana, ang hepe sang Police Station 9, wala sila sang pilas nga nakita sa lawas ni Abendan kag kumpleto man ang iya kagamitan. Nagapati si Pastrana nga posible ginatake sa korason ng biktima. Sunod kay Pastrana, si Abendan nagainom sa makahulubog nga limnon kag sang energy drink. Wala naman sang plano pa ang pamilya ni Abendan nga ipa-autopsy ang bangkay. Bangod sila mismo ang kumbinsido nga wala sang foul play ang kamatayon sini. Nadakpan naman kag naaresto sang Domingo sang gabi sa ang duha ka persona matapos nadakpan nga nagabaligya sang ginadublian nga droga. Una nadakpan sa Police Station 2 si Danilo Vivas, 29 anyos, pumuluyo sa Purok Narabaybay sa Barangay 8, Siyudad sang Bacolod. Nakuha kay Vivas ang anom ka plastic sachet sang suspected shabu nga may market value nga 81,000 pesos kag shabu paraphernalia. Si Vivas ay nakabig street level target nga ira man sa drug watch list sang Police Station 2, isa ka kung may under pa ini siya sa probation kag beneficiaryo pa sang SAP. Narakpan man sa Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit si Ricky Lanada, 31 anyos, kapumuluyo sa Purok Kabugwason, Barangay Mansilingan, Siyudad sang Bacolod. Nakuha kay Lanada ang 5 ka sachet sa ginasuspetsuhan shabu nga may market value 24,000 pesos kag shabu paraphernalia. Si Vivas kag Lanada nadakpan sa bypass operation kag karon yara na sa custodial facility sa Police Station 2 kag Police Station 7 samtang ginapreparar ang kaso batok sa ila. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:16. Kag sa aton mga ka-aksyon nga nagapangita sang habon nga epektibo, garantisado kag wala sang preserbatibo, magamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, original ning habon nga may mangosteen extract, natural, organic, antiviral kag antibacterial. Para sa mas epektibo nga paggamit, ipabilin sa tubtub 3 ka minuto sa imo nga lawas samtang pada ng imo nga pagkuskus. Safe ini bangod wala sang chemical component. Magluwas diri, ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap ang pwede man gamiton bilang feminine wash, shampoo sa stubborn dandruff o kon kaspa, anti-pimple soap kag anti-skin allergies. So sa aton mga ka-aksyon, magamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, ang habon nga original. Kag sa ato naman bala nga mga ka-aksyon nga nagapangape, arehong ginarekomendar naton sa inyo ining Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Amo lang ni siyang black coffee nga mayara iya nga mangustin, amo nang kinalain niya sa iban nga black coffee. Ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar kadamo gali sang benepisyo nga mahatag sa aton nga ikayong lawas. Ginapanubo niya ni ang risgo nato na kay pa sa may mga edad-edad na nga ginapanubo ang risgo sang Alzheimer's kag Parkinson's disease. Kag nami pa ni sa aton atay ining black coffee gali nami na sa aton nga atay, nami man na sa aton nga tinai kay ginatinluan ni aton tinai, ginapagwa ang higko sa aton nga lawas, kag nagabulig pa sa aton nga weight loss, ginapanubo man ang risgo sang diabetes. Kadamo sang mga benepisyo sang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Kag kontemplahon nimo, mahaklo mo gid ang aroma puwerte kahumot ang maganyat kagid nga mga pe sa Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Basta mainit nga tubig, bukal gid lang init sa tubig, itimpla nimo sa Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, ang aroma puwerte kahamot, no? So sa Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, mabakal nato nito sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopez East Country Mart kag iban pa nga mga outlet. Pangitaalang balumulang Dr. Alfred's Black Coffee
with no sugar. Kaya muning black coffee nga may mangosteen. Asa Dr. Alfred's black coffee with no sugar with mangosteen, may kape ka na, healthy ka pa. Mga senador na balaka sa pagginuwa sang madamo nga tao si dalom sa General Community Quarantine. Samtang 23 ka opisyal sang barangay napasakaan sang kaso kriminal bangod sa Social Amelioration Program. Ang mga balita nasyonal sa magulik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Life Extension. Impormasyon almot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio, Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon almot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio, Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon almot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio, Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami. Dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Yari na ang Santon Plus Gold. Ang Santon Plus Gold, mas gin pa-improve kag mas epektibo na bawal mayara ini isang extracted nga mangosteen, malunggay, amargoso, garlic kag spirulina amo nga mas epektibo gid ini nga makabulig sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalanghubag, bukol kag iban pa. Gani sa aton mga ka-aksyon, maggamit na sang Santon Plus Gold, mabakal ini sa mga butika. Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:23, detalya na sa aton mga balita nasyonal. Nadugangan sang 205 ka panibago nga kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Ini ang ginalakipan sang 145 ka kaso nga na-record sa NCR, 8 sa Region 7 kag 52 sa naglalaylayan nga riyon sa pungsod. Naglambot sa 12,718 ang kabilugan nga kaso sang COVID-19. Ang DOH naka-record naman sang 94 ka recoveries kag ang kabilugan yara na sa 2,729 nga naka-recover.
Yara naman sa 831 ang napatay matapos nadugangan sang 7 ang record. Nagtugas ang kabalaka sa pila ka mga senador ang pagginuwa sa mga madamo nga tawo sa lugar nga ginpaydalom sa General Community Quarantine o kon GCQ kag sa Modified Enhanced Community Quarantine o kon MECQ. Sa obserbasyon ni Senator Nancy Binay, hindi preparado ang lokal nga gobyerno pati na ang mga ahensya sa gobyerno. Dugang panibinay kung basihan ng kadamuon sa mga tao, hindi lamang second wave ang preparahan kundi tsunami. Sunod naman kay Senator Panfilo Lacson, nagwa ang kinahanglan tun-an sa Interagency Task Force ang pagpabukas sa mga malls kag pila ka establishmento, tubtob hindi strikto nga masunod ang physical distancing kag iban pa nga safety protocols. Para naman kay Senate President Pro Tempore Ralph Recto, wala pa nalampuasan sa Pilipinas ang unang nga wave sa COVID-19 tungod wala pa sang mass testing. Sunod kay Recto, iya na ginapaabot nga madamo pa ang malatnan nga baliwalaon sang tao ang safety protocols. Ginatugyan naman nanday Senate Minority Leader Frank Drilon kag Senator Francis Tolentino sa mga eksperto ang paghatag opinyon sa first wave o kon second wave sang COVID-19 sa rason nga ang maini ang mayara sang datos kag kompleto nga impormasyon. Nakita na sa mga otoridad ang isa ka COVID-19 positive nga overseas Filipino worker nga nagpalagyo sa isa ka quarantine facility. Ang nasambit nga OFW, isa ini ka 49 anyos nga lalaki nga residente sa syudad sa Quezon. Kalakip siya sa 8 ka OFWs nga nagpalagyo sa designated quarantine facilities nila antes pa magwa ang swab test result nila. Sunod sa sub-task group for the repatriation of the OFWs, gindala na sa COVID-19 treatment facility ang lalaki nga OFW. Ang mga miyembro sa iya pamilya kay iban pa nga naka-close contact sa iya, ang ginpaydalom sa isolation kag ginpaydalom sa COVID-19 RT-PCR testing. Sa karon ginapangita pa ang 7 ka OFW nga nagpalagyo. Kinahanglan nga magpaydalom sa COVID-19 test ang mga empleyado nga magabalik sa trabaho matapos nga ginapahalogan ang pila ka restrictions sa ginpatuman sa gobyerno agud mapunggan ang paglaptas sang virus. Reaksyon ini ni Senator Risa Hontiveros matapos nga ginpahayag sa Department of Labor and Employment nga ang test hindi mandatory. Sa Twitter post ni Hontiveros ginpahayag sang senadora nga kinahanglan nga matest ang magabalik nga mga empleyado kag dapat nga proseso ini sa employers kag Department of Health. Sunod pa kay Hontiveros nga hindi dapat maghalog sa nga quarantine kung hindi patigayonon ang mass testing. Una drigin payag ni Labor Secretary Belio III nga hindi tanan nga empleyado ang i-require nga magpaydalom sa COVID-19 test. I-require naman ang mga public utility vehicles o kung PUVs nga magkuha sang manifesto kung mag-resume ng operasyon sa idalom sang General Community Quarantine. Sunod kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Martin Delgra III, tanan nga PUV sa idalom sang ahensya kaangay sang buses, jeepneys, tricycles, taxi kag TNVS ay i-require nga magkuha sang record sa ilang pasahero para sa contact tracing sa panahon nga ang paandam sang COVID-19 nagapabilin. Duha man ni Delgra, kalakip nga ibutang sa manifesto ang ngalan kag contact number sang pasahero. Nagapilar man ang LTFRB sa publiko nga dapat mag-record man sang detalye sa kada masakyan nila nga PUV. Ginatunan na sang Department of Information and Communications Technology o DICT nga makig-angot sa mga internet cafes para magamit sa mga manunudlo para sa flexible learning system ang ginaduso sa Department of Education o DepEd kag Commission on Higher Education o SHED sa academic year 2020-2021. Ginpahayag ni DICT Undersecretary Eliseo Rio Jr. sa hearing sang House Defeat COVID-19 Ad Hoc Committee New Normal Cluster nga ang lidibo ka internet cafe sa pungsod ang mahimo nga i-repurpose kag ma-reconfigure para himuon sa digital classrooms. Sa kaangay nga paagi makatuon sa idalom sang flexible learning system ang may estudyante nga wala sang personal o kon personal computer kag access sa maayo nga kag madasi nga internet connection. Una na ginpahayag sang DepEd kag SHED nga limitahan ang kadamuon sa mga estudyante nga physically present sa mga eskwelahan kag higher learning institutions agud malikawan ang paglapta pa sang COVID-19. Napasakaan na sang kaso kriminal ang 23 ka opisyal sa barangay tungod sa mga anomalya sa pagbanagdag sang cash assistance sa idalom sa Social Amelioration Program sang gobyerno. Sunod kay Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo, kaso nga paglapas sa Republic Act 2019 o kon Anti-Graft and Corrupt Practices Act kag paglapas sa Bayanihan to Heal as One Act ang ginpasaka sang PNP-CIDG
batok sa sining mga opisyal sa barangay. Duha pa ni anyo nga madamo pang opisyal sa barangay ang ginapaidalom sa investigasyon sang PNP CIDG. Sa mga masunod nga adlaw ginapaabot nga madamo pa ang mapasakaan sang kaso. Sa karon nagpatigan sang case build-up ang PNP CIDG batok sa 110 pa ka opisyal sang barangay. Ang mga ginreklamong opisyal sa barangay ginalakipan sa mga kapitan, mga kagawad, barangay treasurers, barangay secretaries, barangay employees, purok leaders kag iban pa. Ginpanumduman sa Department of Interior and Local Government kung DILG ang mga mall owners nga magsunod sa anti-COVID-19 protocols tungod kun hindi ang ilang establishmento ang pasiradaan. Una din naglapta online ang madamong nga videos kag photos anggot sa paglapas sa physical distancing sa mga mall sa unang adlaw nga ginpatuman ang modified community quarantine. Sunod kay DILG Undersecretary Jonathan Malaya, nabalaka ang ahensya sa kaangay nga mga reports nga wala ginasunod ang mga quarantine protocols kag hindi maayo bangod mabutang sa risgo ang safety sang madamo nga pumuluyo. Ginpanginwala naman sa pila ka mga mall nga nakitaan sa videos kag litrato ang aligasyon kag ginpahayag nga ini ang ginkuha antes pa man ginpatuman ang enhanced community quarantine. Nagapanawagan ang Malacanang sa matag-iya sang malls istrikto nga patuman ang social distancing sa mga establishmento kung ang gobyerno ang magamando na sirad-an na ilang operasyon. Ini kasunod sa pagdagsa sang tao sa mga shopping malls ang weekend matapos ang mando sang gobyerno nga liwat buksan ang mas madamo nga negosyo sa Metro Manila kay iban pa nga lugar sa pungsod para liwat ni mabalik ang ekonomiya. Sa televised briefing, nagpaandam si Presidential Spokesperson Harry Roque nga liwat nga ipasira ang mall kung hindi magsunod kung masunod ang social distancing kag crowd control. Sunod kay Roque, ang mall owners ang posible nga magapatubang sang criminal liability kung mapaslawan nga mapatuman ang guidelines ang in-issue sang gobyerno. Ginpahayag naman ni Joint Task Force Coronavirus Shield Police Lieutenant General Guillermo Ilazar nga nagapag-iangot na otoridad sa matag-iya sang malls para masiguro nga matuman ang mga health measures. Ginpanginwala ni Trade Secretary Ramon Lopez ang report nga gindagsa sang tao ang mga malls kag iban pa nga retail establishments sang partial nga pagbukas. Sang nagligad nga Domingo kasunod nga ginpahalugan ng restriction sa Metro Manila kag iban pa nga lugar sa Pilipinas. Sa virtual meeting sang New Normal Cluster of the House Defeat COVID-19 Committee, ginpahayag ni Lopez nga siya mismo nag-upod sa inspection sa pila ka mga mall agod i-verify ang mga nag-viral nga litrato nga naglapta online. Sunod kay Lopez, 20% lamang sa mga tao ang yara sa mall sa piyak nga may pila na ka mga establishmento ang nagbukas. Duga pa ni Lopez nga ang mga establishmento lamang nga fully open ang mga supermarkets kag drugstores. Ang mga food establishments kag restaurants sa piyak nga ginpasugtan nga magbalik sa pagbukas apang ginpasugtan lamang ang take-out kag deliveries. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:31. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, kaupod sa pag-take ninyo sang inyong mga food supplement, hindi man magkalipat nga mag-inom sang CL-Pito-Pito. Ang CL-Pito-Pito ang may 26 mg sang vitamin C, kagabulig ini pabaskog sang aton nga immune system. Mga ka-aksyon, likawan ang nagabaligya house to house sang peke nga CL nga nabutang sa mineral o kon plastic bottle o kon lapad bottle. Para sigurado ka garantisado magdiretso bakal sa ginasaligan nga butika o kon farmasya. Kag available man ini sa Fritzy Store dira sa may public market sang Barangay Carabalan, syudad sang Himamaylan. Pwede gid ka mo makabakal dira kay manlaking CL-Pito-Pito, laging panalo. Inyo ginamatiyan na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod di Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita. Sa Aksyon, Balita Morning Edition, upod gyapon sa inyo news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aton pamatian si Noime Arevalo. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.